Mabati ka bala ang ini nga kalasangan sa Barangay Patag sa Silay City diri sa Negros Occidental ang ginatabuk sadto ni Rosario Villarenia o ni Nanay Sario sakay sa zipline samtang ginakarga ang iyang bata. Pero sang una, mas malala pagin. Ginalakat lang nila ang kabukiran, saka panaog. Ginatabok ang suba, samtang ginapasan ang ilang mga produkto nga mga utan sa sako. Nadumduman pa ni Nanay Sario ang ini nga mga kabudlayan. Ginatudlo niya pa ang parte sa kabukiran nga ila ginalatas para lang madala sa proper sa Patag ang ilang produkto. Hello? Ako na supply? Oo, gapanan nung kidigto gidya sari man to mga sibuyas, kalabasa. Pila ka oras? Bukay nga pugad. Ti ginapasaan oo sila na gati ni rin Ay, tirin. pasaan na rin ito pa nagtabok. Ti mo na manaog ka gidya trek gidya kaayo ya manaog. Kabudlay gidya budlay gid kaayo. May suba. Nagasunod ko ni Eser sila gapasaan sila Eser gahibi ko mo. Nga Siguro nga may karga na sila, sunod ko sila nga kabugat, kabudlay-budlay, ga tukod ang tiil mo, nga panigaon ka kay kung mga dipyas ya, tiligid kaya paubos gid sa suba. Among sang uli ang ugangan ko daw nakaano sila nga may tram na, may zip line nga ginkuan amo na to daw mas okay na kay makakarga na kami sang ginadala namon. pero sang ulihi, ang iya ugangan nakahimo sang zipline para hindi na sila magpanglakaton sang 2 ka oras karga ang kinilo-kilo nga mga utan. Pero sa zipline naman, nakasalalay ang ila kabuhi. Napadasig matuod ang biyahe pero di hamak nga makahalyat atay. Tapos ang uli ito, may zip line na, gasakay ko na siya, mahigot na sila sir, direhigtan di, tapos may baba, ginahigtan niya man ko na. Tapos gasabak ko nakabata ko ya. O ginahigtan kami na, ginasakay kami na sa iyang ano, kay ti may higot di sa may higot mang di sir. Tapos may bata ko na ginasabak, ginahigtan kami na, gauyat ko di sa puli amo na. Di ba haplos naman sila patabok to aga hapon. Gadulog. Gadalagan na. Gadalagan lang niya. Pagpakagto to, mahaplos. Pag puli, masakay ka na lang. Kay may preno Gadulog na daw gapan na siya. Dulog may preno naman na sila yung pangana sang ano na, ang kahoy. Amo ginaya daw adlaw gidya. Adlaw-adlaw, amo sini ang rota nila. Ang mga produkto nila sa zipline man ginakarga. Sang ulihi, sa panahon ni Anay Governor Alfredo Marañon, may kompetisyon para sa mga maguguma kag si Nanay Sario, ang isa sa mga naga-intra diri. Ginpangitaan sa paagi sang Office of the Provincial Agriculturist nga makaistorya si Nanay Sario sa Anay Gobernador. May isa pa gani kuno ka insidente nga may taga-agriculture office nga kinahanglan nga mag-shoot sang ilang nga sitwasyon. Kinahanglan niya man magtabok sa zipline. Samtang nagasakay sa zipline, may aksidente pa nga natabok. Look at sa ang utan din mo kanya bla. Isingganon ko si Gob nga butangan ng tramlan yung Tramlan. May taga-province na matabok na ipit Oo, ang ma-evaluate. Sa muna nga sa kape, nagpitito ito tayo patay. Yawan kami to, so pabot sa plat. Hindi masagiyos kaya ang karat arna de. Di pa yun na tod. Daw na ano lang ang iya. Pagtabok niya, nalipong sa pagkalipong niya, yawan kami to. Kinagitag-itlog niya. Bangod sang amo nga insidente, nakita ang kabudlayan sang mga mangunguma. Matapos ang pila ka adlaw, may nag-abot nga engineer para takson ang lugar para mabutangan sa ginatawag nga tram line. Ang RU Foundry and Machine Shop Corporation ni Ramon Oy Sr. amo ang ginpahimo sa probinsya sang tram line para sa mga mangunguma. Actually, ang reality sina produkto lang. Sige ni-design lang namon nga mga kapunguta. Kaya ginasunlog namon na nga prosa na tabo sa kabangkalan nga. Ang kun kanding na karga mo kanding, no? Kani so nang tao malakat 2 oras. Di pag-abot sang tao sa punta, kalderita ng kanding. Luto na sang iba. So ginaupod na lang ang tao. So gindugangan na lang namon kable para nga tao kag produkto makaupod na lang. Tamay plungkuan hindi lang. Alin sa 2 ka oras kalaktanay sang una, pakadto sa zipline nga sakyanay, tigayon nga nabutangan sang tramline sanday Nanay Sario. Samtang nagasakay kami sa tramline, naga-flashback sa iya ang mga inagyan nila sang una. Dako kay kuno ang nabulig sa ila sang sini nga proyekto. Ang 2 ka oras kalaktanay nangin 3 na lang ka minutos.
mapatabok na nila ang ilang mga produkto sa proper sang patag. 3 Kung minutes. iniya, po, dasig lang niya, 3 minutes niya ang tramline. 3 to 5. Oo, 3 minutes lang. Ara ka na. Kuwato ka na to sa piha. Para sa dalawa ka. Tapos magaan pa, wala kaya dala, pungko ka lang. Nagasakay ka lang niya sa salakyan. Susumundon niya, Rosario ka na. Hindi man siya. Kapang malang ko igapon. Hindi wala. Tungo, magyapon. Organic farming ang ginapractice ng Nanay Sario sa Kuyong Farm. May mga utan sila diri kag strawberries. Wala labot nga napahapos ang ilang nga sitwasyon. Nakahatag man ini sa ilasang duga nga income ang tramline. Bangod nga nakadto ini sa mga turista sa patag. Ang income nagakadto sa ilang organisasyon sa mga mangunguma. Kag para man sa maintenance ng tramline. May driver pagit abi nga ginaswelduhan. Daw sa lakyan man ang pagpadalagan sang tramline. May kampyada, may makina, may radiator, may manibela, kag may driver. Nalipay si Aryu sa makita kung paano napahapos ang kabuhi sa mangunguma bangod sang nahimo nila nga tramline. May nahimo man sila nga mga tramline sa iban pagid nga mga lugar. Ganit uyag niya nga, mabuligan pagid sila. Gusto niya madugangan ng ilang nga greenhouse para mas madamo pagid nga strawberries ang ilang nga ma-produce. Muna mo. So, pero pwede ka gali kapadamo sa strawberry. Oo, to pwede gid ya. Yan, ismugay. Sana nga sugod ang tanong. Ano gid, mas tanom ka gid ya umpisa September. Pwede Okay. man kami subong ka, ano, galing kay daw hindi na sa magatag bunga. Maraners lang na sa maraners, matag lang sa Braya Similia ya. Okay. So, September tanong ka. Oo. Sana sa mga Tapos, mga November na to, ano na sa vegetation. So, January, ma-harvest ka na. Oo, may ara ka na jutay pa lang. June. Basta May. Sige na na. Labdan. March. March, April, lang mo ginang na. At di January, February, March, April, May. Nakulang Ano kay makabulan subong. galing imong harvest? Oo, nakulang kay subong damo nga pinangita. Gapon kay duwa din bayero, ano mo na isa, ti isa kilo ko ayan, baligyan din namo gapon. Ara pa ganing basket ko nga ginbutangan. Ay unod ng 1 kilo ginaro. Pila. Sa dira nga dipon, inayon mo namon kwan. Jam. Shake. Jam. Nagidi sa Iba niya shake sa cafe. Oo, sa nauna sa parang iway sa usik. May promising. Mga ginayon mo namon. Hindi mo Pila ka balay mo sa rangan nyo? Di kumakuan. Maubra ara. Maubra Dua, nyo? Dua? Dua. Dua. Sa nga. Dua nga na yung importante kay tistingan milon ka ang isa milon. Milon kag strawberry ano ko li ang milon. Di man lang mo. Kaya kung may shelter na, may kidyang milon may shelter. Kita naman kakadto ka mo to sa ining semana. Mamit ka mo to sa kay sa kay Francine kay way labot sina. Oh. Eh kung namula na yung saligan sa strawberry. Ano man ta milon to Kami tama ka dako eh. Kabaylo sa greenhouse, produkto lang nila amat-amat nga ibayad sa iya. Masyadong inabi ka bakal sa strawberries nila pero kulang pa ang ilang mga produkto. Plano man nila magdugang pagid sang belon para samtang hindi season sang strawberries, may iban sila nga pwede itanong kag i-harvest. Nabugayan ang patag sang maayong nga klima kag yuta kag may mapisan pa nga mga mangunguma. Gani, may manami sila nga mga produkto nga matanyag. Ginpasa na ni Nanay Sario ang pag-alaga sa ilang uma sa iya kabataan. Pati sila, padayon nga nagabenepisyo sa siningat ramlan nga nagpahapos sa ilang mga buhay.